Hi mga puso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition this morning mga puso. Kung maghambal kita gani nga uring-urig, kag kung pauring-urig man lang, ang ginistoryahan for sure, pinaka-OG ang aton bisita. Kung hairstyling na, diri sa Negros Occidental ang pag-istoryahan. Kampyon mga puso sa mga nagkalain-lain nga local, national, kag international hairstyling competition, pati man makeup. With us this morning, Leo Requillo. Sir Leo, mayong aga. Good morning, Adrian. Good morning, GMA. Abi, pasalida ta na ipadayaw ta sa aton mga puso diri sa Western Visayas ang background sang the one and the only Leo Requillo sa Negros Occidental. Kagaya na linya kaya gani sa pagpataho. Actually, na-feel ko na since when I elementary in high school. So, I really wanted to go there. So, balaan ko na kung ano ang gusto ko. When I was high school, actually, my neighbor ko nga namigid siya mag-ubra, magbunting. And then, nakita ko siya kung paano siya mag-ubra. And then, nagmatumato ko kuha, isa ka tao, kung anong ginaubra niya, actually, ginasunod ko. No, hari para masabat ang pamangkot sa tananan ng kanagani kalawig bilang isa ka hairstylist. High school, nag-work na ko sa parlor until college. And then, after college, I think nag-start ko 21 nga nagpatindogid ko nga ako nga parlor. So, I think all in all, 31 or 32 years. Hindi lahog-lahog ang imong mga clients gikan sa mga buena familia diri sa Negros Occidental. Hindi basta-basta kag kung sino-sino lang ang imo mga listahan. Nangin celebrity makeup artist ka pa and hairstylist. Tell us more about this one. Actually, may mga client pag mga connected sa mga network or sa mga radio station. So, gina-refer nila every time nga magkadtudi ang mga artista nga may mga show sila. So, ginahatag nila sa ako. Sige-sige na to every time nga magkadto na ding mga artista. So, akong gina-refer nila. Just like, basta kadabo isang artista nga na make-upan ko dali sa Bacolod. When we say hairstyle, hindi mo sing ganun nga bagay na sa imo kung anong uso subong. Paano naton gina-make sure nga ang gunting o kung ang styling nga ginahatag naton o kung ginaobra sa aton mga kliyente or customer patok gid siya in the first place? Okay. Yes, importante gid nga may hairstyle ka. Depende sa karakter sang tao. Actually, may tao nga do very loud gid siya, may tao man nga very simple, may classy. So, you should know the client kung anong gusto nila. Hindi ta pwede as hairdresser nga kung nabalaan mo, i-apply mo sa ila nga which is hindi nila gusto. So, dapat banggit nga arat na pa sa in out para nga every time may masulod nga gusto nila amo ni klase nga hairstyle or hair color, something. So, ma-apply naton. But, you should know the client kung ano gid ang gusto yang matabo sa iya nga buhok or color, something. O, ari na, ginahulat sa aton mga kapuso. What's in and what's out sa subong nga tuig? Okay, for the girls, actually, big girls, messy or color, highlights, California highlights, Hollywood girls, and something that volumizing and my body and a natural waves. For the men's haircut, that is only almost the same, that is faded, crop, grunge, and of course there are also just a little highlights and color. O, ari, anong gusto mo nga ibilin nga mensahe sa aton nga mga kapuso nga kung wala ka man gidya ginhatagan sang matahom nga guya, pero kung matahom ang imo hairstyle, di ba? Pwede na iya maidiyahan, pwede madisponihan. Di ba, sir? Okay, mga kapuso, dapat gid naton tagaan time ang self, especially pagpagwapa or pagbago something. It because di bala hair is crowning glory. Ipadayon gid naton na i-maintain ang aton nga buhok para nga kanami isang aton nga aura sa iban nga tao. So, especially nga ara kita sa work, nga nagakontak kita sa tao. So, very light and hindi ta stress lang tahon para ma-appreciate man sang tao ang aton nga kaugalingon. Sir, thank you again for being part of our program. God bless you. Good morning.
Thank you, Adrian. Salamat sa pag-imbita sa akon sa Kapuso. Naging tagaan ako sa oportunidad. And salamat, GMA. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.